Sa good vibes, madamo ang nawad-an sang puluyan kag pagkabutang sa nagluntad nga pagbaha sang Biyernes. Pero ini ang naging higayon naman sa pila ka mga Negrosanon nga magpakita sang ila nga pagkamabinuligon. Yaring report ni Marcian Buico. Bangod sang sigi-sigi nga pag-ulan sang Biyernes, ini ang nagtugas ang pagsaka sang tubig sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Madamo sa mga pumuluyo ang ginpangdala sa evacuation centers bangod sa mataas na ang tubig sa ilang mga panimalay. Iban ang nadulaan sang puluyan. Ang tagsa ka mga local government units ang yaraman agud mabuligan ang mga pumuluyo, pero magluwas sa initiative sang LGU. Madamo man sa mga ordinaryo nga pumuluyo ang nagpalabot sa ila bulig, agud mabuligan man ang mga kasimanwa. Ang manager sang Pots and Buds Cafe sa Silay City nga si Philip Luidio Cadiz ang temprano pa nga nagbugtaw sang Sabado para magluto sa mga kalanon nga ila gindala sa mga nabahaan. Silang nagapasalamat man sa mga nagbulig agud matagaan sang kalanon, ilabi na ang mga lubos gid nga naapektuhan sang baha. Kaluoy sa mga nabahaan, kalaway may nga malantaw lang ta sa ila nga amo na nagkatabo since ang New Year pa kataas-taas ang tubig. Ang iba na wala na na-celebrate ang ilang New Year, and last Friday naman nagliwat naman ang natabo, nagsaka pag ng tubig. So this time hindi pwede nga malantaw lang kita. Ang Rooster Cafe and Resto ang nagpost man sa ilang page sa ila ginhanda ang mga pagkaon nga ila ginpangatag sa mga nabaan. Kainasang aga, ang Mersey ang nagpadala man sang 500 kapak sang loaf breads para sa mga nabaan. Ang anay kapamilya host nga si Paulo Chongco magluwas nga nag-initiate man sang bulig ang iya team sa mga nabaan. Silang nagupod pagid sa mga city officials sang Silay, paagi naman sa pag-volunteer sa pag-distribute sa mga kinahanglanon sa mga nabaan. Amon advocacy to help everyone, those who are mga kinahanglan. Siyempre amon especially in these times, you are blessed if you can bless others. So amon na. Si Liana Lungson sang grupo nga Good Brewas kag Caps Brigade ang Biyernes pa lang na stranded na sa Silay bangod sang baha kag sa pagbulig man sa mga na-stranded. Wala na siya nakapauli kag pagkasabado, ang ila grupo ang nagdigamo naman para sa pagbulig sa mga apektado sang baha. Oh, grabe itong gulpihanay. We didn't expect it nga amo itong matabo sa Silay. And I hope kung sino pagid ang makabulig, kinanglagid namon bulig ninyo para mapadala namon to si ila. We are still continuing ang amon mission to assist as much as we can. Ang Doña Montserrat Lopez Memorial High School ang may donation drive man, kag silang nagpalabot man sang ila bulig sa mga nabahaan. Ang Mingo on the Go team sang Negrense Volunteers for Change Foundation ang nagdala man sang bulig sa mga nabaan sa Victoria City. Sang Sabado silang nabudlayan pa sa pagdala sang food meal sa taga Barangay 13 bangod sang mataas nga baha. Kani ila inigin sulod sa gamay nga drum kag ginpailig agud indi mabasa. Ang grupo nga Everyone Helps nga isa ka volunteer group nga nagsugod lang sini nga pandemic ang nagpalabot man sang ilang nga bulig nga food packs para sa mga nabahaan sa Silay. Ang Negrosanon niyang Leaders Institute Incorporated ang may ginpanghatag man sa mga nabaan kag padayon man sila nagapangayo pa sang donasyon nga ilay panghatag sa mga biktima sang baha. Ining pilagid lang sa mga grupo kag individual nga nagpalabot sang ilang mga bulig sa mga kasimanwa nga apektado sang baha kag nagpakita sang pagkamabinuligon sang mga Negrense. Padayon ng pag-inabot sang bulig tubtub karon sa mga LGU, hindi lang sa mga kalanon kundi pati man sa iban pa nga mga kinahanglanon sa mga biktima sang baha, kaangay sang mga bayo o kag iban pa nga pagkabutang. Marcian Buico para sa DG Cas Negros.